Sinimana. Nakakibot ang kadamaan sa nagtaliwa ng ginakabig amay sa isa ka rescue and emergency organization. Pero nagtaliwan man si Henry Aguilion, nagapabilin ang mga leksyon nga gintudlo sa kadamaan. Ang istorya sa isa ka kilala nga swim and rescue instructor sa sininga episode sang Bagalian. As much as possible, you do the safest rescue technique. Kung may David Hasselhoff sa Santo Anay kilala nga TV series nga Baywatch, may Henry Aguilion Jr. man sa Negros nga kilala bilang real-life swim kag rescue instructor sa pila ka mga lugar sa pungsod. Si Henry o kung mas kilala bilang water boy ang nagatudlo kag nagatrain sang linibo na nga mga rescuers. We throw this both arms, wider, isang kamay. Then, rope! Okay, just like that. Sang 2012, naging coach siya sang Philippine Life Saving Society nga nagkumpit sa Adelaide, Australia. Ining video sa pilalang saya training kag seminar nga ginpatigayon upod sa mga rescuers halin sa nagkalain-lain nga local government unit. Bilang instructor, prioridad ni Henry ang kabuhi sa mga nagahinyo sang bulig kag sa mga mismo kasubong niya man nga mga rescuer sa tion sang emerhensya. Stress swimmer, wide and active drowning victims, so meaning you may use any option before you jump into the water. Remember, jumping into the water is the last option. We have the tow, throw, the row, and the go. Pero sang Enero 10, wala niya na malampuwasan ang trahedya sang ginatake siya sa korason samtang naga-scuba diving upod sa pila ka mga katapo sang PLS sa baybayon sang Barangay 4 sa Sipalay City. Ang iya mga himata kag mga kakilala. Ilabi na mga kaupdalan sa Emergency and Rescue Organization ang nakibot sa iya pagtaliwan sa edad nga 57. Bisan mga netizen kag mga anay estudyante niya ang hindi man makapati nga wala na ang ila ginatawag nga sensei o kun master sa swimming kag survival training. Isa na diri ang information technology graduate nga si Christopher De La Cruz nga karon nagaserbe lifeguard sa isa ka resort kag volunteer emergency responder. Ikaw mo, sa messenger ko, pinap-up na tanan. So, hindi blanco Kaya day off ko the time mo. Blanco mo na. Hindi ko kapatay. Then may nag-send na sa group chat sang iya nga pictures na. Para si Abian kag media man nga si Manny Canto, isa sa ginakabig katapo sang Voltis 5 sang Negros Rescue Federation si Henry, nga nangin Vice President sang PLS sa Visayas. Dugang niya nga isa ka kahulana ng iya pagbiya sa PLS kag sa iban pa nga rescue organization. So ang pinaka-low option, pag wala ka pang throw, wala ka pang reach, pag tow, wala kang sasakyan, wala ka pang rope, meaning the last option will be the tow. That will be the last option. Sunod siya co-founder nga si Engineer Ferdinand Turbanos, nangin instrumental si Henry hindi lang sa pagtraining sang linibo nga mga rescue volunteers, kundi pati man sa pag-unite sila mga organization. The first 4,500 rescue volunteers, rescue workers of Negros Occidental went into rigid training, the so-called 10 days first responders training, and the Voltis 5 were instrumental in coming up with different rescue organization, equipping them sa tanan ng mga trainings ang kinahanglan. Masubo man sa iya ang mga hitabo, pero bugal para sa iya ang mga nalabot nga kadalagan sang NRF sa bulig ni Henry. And Henry, pare Henry, fondly called Water Boy because during the training siya nag-handle sa water safety. So na-code name siya Water Boy, no? So kadako sang nabulig ni Henry in the foundation of the Negros Rescue Federation and unifying all rescue volunteers. Si Henry ang nangin swimming instructor man sa West Negros University kag nangin kaupod man sadto ni Roberto Chavez sa Radiant Incorporated Emergency Medical Services sa siyudad sang Talisay. Siguro mag 15 years kami nag-apply, kaya kami ginagawa kami sa tubig. And then, sa pagkilala ko siya, hindi siya dalok sa iyo knowledge. Wala naman pwede matag na. Hindi lang ikwarta yung ginaimis na ako magbulig sa tao. Istorya ni Chavez nga halin sa pagpang-rescue sang mga evacuees kay ban pa nga emergency response, present kag halos magkaupod sila ni Henry. Nandiyan sa Negros, nakalabot na may Batangas.
Kung hindi mga lugar basta kami ginangabad, di kadua kay kabudlay kung isa ka katino sa tubig nga ikaw lang isa, ikaw mahambal, ikaw ma-demonstrate, dapat kung may hambal, may gadimo. Kaya mo na si Pende, hindi may tining sa sauna, danay kami nga dua. Kami sa mga baha next, sa mga bagyo, kami ginangabadi-badi. Kaya wala kami gasing kita na nga dua, tulok na kami nga dua, kaya magsinyas na lang. Madamo pa sa mga nabuligan si Henry nga nagpalabot man sang pag-unong sa kalisod sa iyanalista niya pamilya, pinaagi sa social media. There are two things that na-learn ko kay Sir Henry and gatatakin niya sa life ko. And I'm sure gatatakin niya sa mga kaupod ko. And number one, it's the value of respecting women regardless of their status and ethnicity. And number two, it's this classic quote na ginashare niya sa trainings naman, which is, I shall pass this way once. Any good thing or any kindness I can do to my fellow man, let me do it now, for I shall never pass this way again. This is very powerful and very classic. Kag nag-apply ni siya sa life ta, sa tanang na aspeto, and even for the future generations. Kag, our prayer as a team is for Sir Henry's legacy na mapadayon, i-support sa government and the community, and even to give him reward for everything that he has contributed to the society. Iban sa ila ang nagpadulong man sa Himamaylan City kung sa diin nahaya ang iya nga bangkay. Para sa ila, dako na nga bulig ang mga natudlo niya sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Kasubong na lang ni Christopher nga naging inspirasyon na si Waterboy. Personal life naman, nakatag siya, lalo na sa mga training. Sa mga na-apply naman, naka-ubra ako as lifeguard. Then secondary sa city, man sa Bacolod City, na-apply ko as emergency medical service, EMS, for more than 5 years man. Absent ka man sa Mulawa, Subong, pero present ka dyan po sa Tigsoon sa mga taong yung buligan. So, ang certificate ng papila na siya na madunot. Pero ang knowledge kag skills, mga techniques niya, kagang iya nga ginatag sa amon, hindi na niya madunot. Hindi naman nila makaupod si Henry, pero ang iya ginpasubli nga mga leksyon sa pagsalbar sang kabuhi, magapabilin kag magalapta sa iban pa nga nagasaludo sa iya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.